Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, June 9, 2026. Gobernador, nagahulat sang go signal sang OCD para magpadala sang SRR teams sa apektado sa Linog. Congressman Aldi magapadala sang bulig sa mga namatsan. Kapitolyo, pinapakakasa mga ambulant vendors sa North Capitol Road. Mga bumbero, ginsaskuhan, nagrespondi sa isa lang galing ka prank call. Kabus ang kampo nga isa ka pastor, patay sa pagbaniro. Kag sa Gubadge, 127 ka mga bago nga mga civil engineers, nagpanumpa sa Bacolod. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sininga semana ginapaabot ang pag-release ng probinsya sang cash incentives para sa mga nagdalaog sa Palarong Pambansa 2026. Satisfied ang gobernador sa nanging performance sa mga atleta sa national nga hinampang. 15,000 pesos suno kay Governor Eugenio Jose Lacson ang batunon sa mga nagdaog sang gold. 8,000 pesos naman ang silver medalist kag 5,000 pesos ang bronze medalist. Ang mga nagtabong sa team sports isa-isa man nga magabaton sang kantidad nga santo sa gindaog nga medal. 5 golds, 4 ka silver kag 1 ka bronze ang nabitbit sa mga atleta nga nagtiglawas ang Negros Occidental sa Palarong Pambansa. Satisfied ang gobernador sa performance sa mga humalampang, labi na ang sa athletics nga amo ang una naghatag sang medalya para sa Negros Island region. May program ang probinsya sa athletics kag patimaan ini nga padayunon pagid sang probinsya ang programa. Nagalao man si Lacson nga madamo pagid sa ulihi ang mga winners gikan sa Negros Occidental. In our athletics, in fact, for the first day, nag-number 1 to tayo, no? Because may mga finals na sa athletics, no? Why I'm satisfied is because we actually have a program for athletics, no? In Panahad, and the results show that we should continue. Now, I'm hoping to improve on the running events, no? That is where we, aside from it being a medal-rich event, I'd like to someday produce more running athletes as winners in the Palarong. No? Sa number 9, matapos nga nagsapol ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA sa Bacolod City Government sa tinalikdan nga semana, nagpasalig ini nga sila na mismo ang mapatukod sa power supply para sa BCGC Fountain. Ini matapos nga nagpabutyag si Mayor Greg Gastaya nga wala na siya malipay sa construction sang TIEZA, ilabi na nga natukiban nga wala gali madala sa kontrata nga butangan power supply ang nasambit nga fountain. Kinsiling ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, nga pangitaan na sa paagi sang TIEZA ang pagpatukod sang power supply. Dugang niya, hindi na masarangan sang existing power supply sang BCGC ang requirements ng fountain. Rason nga kinahanglan may kaugalingon gid ini nga kuhaan sang supply. Naghatag man sang rekomendasyon ang City Engineer's Office may angot sa required capacity sang amo nga power supply. Nagpasalig man ang TIEZA nga sa Setyembre o kun Oktubre sini nga tuig matapos ng rehabilitation sang Bacolod City Public Plaza kag BCGC Fountain Area. Sandig sa kontrata, sang Oktubre 2025 pa dapat natapos ang 300 million pesos nga proyekto. Pwede na sila ka variation order actually. So if ang nakabutang sa kontrata may aras ang variation, allowed na siya sa rules naton nga pwede ka-request ang contractor sang variation order kay para maliwat ang ano. If there are additions
or changes to be made sa project. Sa number 8, lapsag sa sako na sapuan sa Toboso. Yara na karon sa custody sa Department of Social Welfare and Development ang bag-ong bunag nga baby boy nga ginbilin sa Barangay Poblasyon, Banwas ang Toboso sa atong Biyernes, Hunyo 5. Nasulod sa sako ang lapsag kag nagakasubayan sang siya ang masapuan sa isa ka persona nga papauli gikan sa iyang obra sa quarry matapos mabatian ang hibik sini. Nag-report ang nakakita sa barangay kag dito na gin-turn over ang bata sa DSWD. Gindala ang newborn sa Municipal Health Office agud mapaidalom sa medical examination. Sa karon padayon pang investigasyon sa Toboso PNP agud ma-locate ang ginikanan sang bata. Sa number 7, NPA nag-ako sa pagbatay sa isa ka tanod sa Calatrava. Sa isa ka statement, ginako sang Rose Gina Pelia Command sa New People's Army ang pagpatay sa anay tanod sa Banwas sang Calatrava. Suno kay Ka Cecil Estrella ang spokesperson sang grupo, ila ginaalegar nga asset sang AFP kag PNP ang biktima kag ginakusar man ini bilang isa ka gunman gani ginsilutan nila sang kamatayon. Sunod sa Calatrava PNP, 4 ka mga persona ang nagpatay sa anay tanod sa Barangay Minaotok sa nagligad nga Biyernes. Nakaangkon sa madamo nga igo sang bala sa ulo kag lawa si alias Momar nga gintunaan sa iya kamatayon. Samtang iya hinablos nga si alias Rodel, 22 anyos ang may pila sa tiil. Sunod pa sa rebelde nga nakuha nila ang 45 caliber pistol sa biktima kag mayara pa sa illegal nga droga. Ginsiling naman ni Police Captain Jesus Alba, ang hepe ng Calatrava PNP, ginparakan tiro sa mga armado ang biktima kag antes sila magpalagyo, ila ginkuha ang wallet sa biktima nga may unod nga 40,000 pesos nga cash kag duha ka mga cellphones. Nakuha sa crime scene ang mga fired cartridges sa caliber 5.56 nga ginagamit sa Armalite kag M16 rifles, pati na empty shells sa caliber 45. Sa number 6, kabos ang kampo nga isa man ka pastor patay sa pagpaniro. 5 kaigos ang bala na angkon sang lalaki nga gintiro sa sitio Mag-Anay 1, Barangay Biao sa Banwas sa Binalbagan, mga 7:30 sang aga, Lunes, Hunyo 8. Ang biktima ginkilala kay alias Makoy, 58 anyos, residente sa nasambit nga barangay. Nagaobra ang biktima bilang kabo sa kampo. Siya ang miyembro sang lupon kag isa man ka pastor. Nagwa sa investigasyon nga nagabantay sa mga nagapanghilamon sa kampo ang biktima sang may nagpalapit sang duha ka mga lalaki kag ang isa sa ila ang nagtiro sa iya. Na-recover sa crime scene ang 3 ka fired bullet kag 4 ka fired cartridge cases sang caliber 45. Ginsiling ni Police Captain Jolan Vinson, ang hepe ng Binalbagan PNP, nagapangita pa sila sa mga saksi nga makakilala sa mga suspect. Sa number 5, mga bombero ginsaskuhan nagresponde sa isa lang gali ka prank call. Madasig nga nagresponde ang mga bombero gikan sa Amity Volunteer Fire Brigade kag Bacolod City Fire Station sa reported residential fire sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte sa Bacolod City, mga alas 8:40 sang gabi Lunes, Hunyo 8. Apang sa ila pag-abot, ila na diskubrihan nga wala sang kalayo sa lugar, wala sang balay nga nagakasunog kag didto na nila nahuna-huna nga ang tawag isa gali ka prank.
masobra 7 ka mga fire trucks gikan sa Bureau of Fire Protection kag Volunteer Fire Brigade kaangay sang Amity ang nagasinundanay nga nagkadto sa lugar. Ang prankster nagamit sa cellphone number. Agud tawgan ang Amity Volunteer Fire Brigade nga may residential fire sa Villa Angela Subdivision. Magluwas nga nakibot ang mga pumuluyo sa pag-inuwang sa mga fire trucks, nakibot man ang mga firefighters bangod sa address nga ginhambal sa nagtawag. May nagahulat man nga 6 ka food delivery riders. Ang mga food delivery riders ang nabiktima man sang prankster nga nag-order sang mga pagkaon. Pareho ang address apang mula sang tao nga nagasabat sa ilatawag o kung nagabaton sang food delivery. Bangod sa insidente, nagahinyo si Bacolod City Fire Marshal Superintendent Jenny May Masip sa publiko nga insaktuho ng paggamit sang emergency communication channels kag nagapaandam nga ang hungod nga paghimo sang false reports ang isa ka serious offense kag sarang makasuhan. Ginsiling ni Fire Inspector Jemarie Tapiro ang Deputy Fire Marshal sa Bacolod BFP, first time ini nga natabo sa Bacolod. Sulok pa kay Tapiro, tuman kadako nga hassle ang prank calls bungod magluwas nga nagakauyang ang mga emergency resources sarang pa ini nga tunaan sang delay sa pagresponde in kaso nga may matuod nga emerhensya. We are reminding the public na huwag mag-prank call sa amin. We take seriously ang bawat report sa amin sa BSP ma'am. We should avoid na doing prank calls since di lang resources yung sasayang na but also effort at saka oras ng mga nagre-responde doon, ma'am. Just like the incident natin kagabi, ma'am, na residential yung report sa amin. That's why all units namin is andun na sa area but it turns out na prank call lang pala. Continuous reminders lang natin sa public na ang i-report lang nila is yung mga serious incidents lang o mga real-time incident lang. May another incident na nangyari during that prank call. It would take another or longer time para mag-responde yung mga fire truck namin since nandun yung mga fire truck natin dun sa prank call na incident. Sa number 4 sa Bacolod City, may pagnubo sa kadamuon sa enrollees sining school year kung ipaanggid sa nagligad nga tuig. Sa June 8 nga datos sang DepEd Bacolod, ginsiling ni RJ Paglumutan, ang deputy spokesperson, may 91,959 ka enrollees sa school year 2026-2027. Inianggikan sa datos nga nasubmit sang kabilugan nga 70 ka mga pampubliko nga buluthuan sa Bacolod. Kung ipaanggid sa school year 2025-2026, mas manubo ang karon nga tuig. Sa nagligad suno kay Paglumutan, may 109,672 ka enrollees. Isa sa ginalantaw man nila nga rason sa pagnubo sa kadamuon sang estudyante ang mga nagnubo man ang populasyon. Na-counter-check naman nila ini sa report o kung statistics suno sa iya. Padayon pa man subong ang pag-cater sa DepEd sa mga late enrollees pero ang ginapaabot nga pagsaka hindi naman gidtuman kadako pa suno kay Paglumutan. Kung nilakip ang mga nag-enroll gikan sa private school sining school year as of June 8, yara na ini sa 106,607. Pero hindi pa tanan nga private schools ang nagasubmit o kung naga-represent ang datos sa 76% pa lamang sa 202 tanan ka mga eskwelahan sa Bacolod nga nagalakip na sa private kag public schools. Isa ka factor, nagbubu actually ang aton population. And in fact, ang ining data is also substantial man sa evidence nga kuha natin sa itong census because ang aton lang mindset sa mga siling generation, mga ginikanan, ni pinotes, wala na ganyan nagabata.
Sa number 3 Flood Mitigating Summit, ginpatigayon sa Bacolod. Mga proyekto nga pagahimuon para matap na problema sa baha, hindi lang magahalin sa ahensya sa gobyerno, may say na ang nagkalain-lain nga sector, pati na ang publiko. Sa Bacolod, Banago kag Mandalagan, pagatutukan. Kung sang una, ang Department of Public Works and Highways lang ang nagapatud kundiin dapat ng mga lugar ang prioridad sa pagbutang sa proyekto kontra baha. Karon, ginakuha man ang suhestyon sang publiko pinaagi sa nagkalain-lain nga mga sektor. Ini ang ginpahayag ni Bacolod Representative Albi Benitez sa pagtakop sa Bacolod Flood Mitigation Summit sa syudad. Whole of a government approach na ang paghihimuon suno sa kongresista. Tanan nga ahensya kag ang publiko manginkabahin sang himuon nga solusyon. Suno pa kay Benitez, madako nga trabaho ang nagahulat kag hindi basta-basta matapos gilayon pero kung suguran amat-amat ini nga matagaan sang katumanan. Sa pagdakop sa nga summit, mangin o kung nangin kaupod ang nagkalain-lain nga mga ahensya nga naghatag man sa ila commitment para masolusyonan ang problema sa baha. Gindugang pa ni Benitez nga yara sa 6 billion pesos ang kinahanglanon nga kantidad para mahimo ang mga projects nga ginsuggest man sa mga sektor para sa nagkalain-lain nga mga barangay pero mangin prioridad ang Barangay Mandalagan kag Banago bangod ini ang mga barangay nga labing apektado sang pagbaha sa syudad. Ang flood summit ang ginsuguran sang kongresista sa tunga sa nga kainiton sang issue sang korupsyon sa flood control projects sa pungsod. Gin-involve niya ang tanan na ahensya sa gobyerno pati na pribado na sektor sa pagpangita sang solusyon sa problema sa baha. Ang kinalain niya ng kung is not from government agencies, may say na Sa una, kundi ang aton nga makita na lang may ginahimo ang DPWH nga flood control project. Why takabalo? Why there? Why amo na? Kag kung ano-ano pa ang mga details. This time around, no, in-present again sa public, sa mga NGOs, sa mga stakeholders, kung ano ang ilang proposal, kung ano ang ilang paglantaw ng mga projects na dapat na i-implement. So it's a big change of approach in determining and identifying projects to be funded by the national government. Sa number 2, Kapitolyo Probinsyal, ginapakaka sa mga ambulant vendors sa North Capitol Road. Sa sulat nga ginpadala ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. kay Bacolod City Legal Officer Carol Joseph Chu, ginahinyo sa probinsya nga kakaso ng mga vendors nga nagaplastar sa North Capitol Road kun gabi bangod yara na mga ini sa dalan. Suno kay Nelias, delikado para sa mga motorista kag sa publiko nga maglabay sa among nga dalan. Isa pa sa mga rason, amo ang kahangawa sa seguridad sa mga pasilidad sang Kapitolyo, ilabi na sa Lagoon kag Provincial Treasurer's Office. Dugang niya, ginaalegar man nga ang mga nag-vandalize sa comfort room sang Capitol Lagoon sa nagligad nga binulan ang mga pamatanon man nga gikan sa amo nga area. Hinyo sini sa syudad nga sundon kuntani ang layi nga nagadumili sa mga vendors nga magbaligya sa mga mayor nga alagyan. Sabat naman ni Chu ang pagpahamtang sa mga vendors sa mga dalan ang sandigman sa City Ordinance 1009 o kung vending ordinance. Sa 8 ka mga vending areas nga nasambit sa amo nga ordinansa, isa ang North Capitol Road. Nagapangabay naman ang syudad sa mga vendors nga sundo ng oras kung saan ulang sila pwede makabaligya sa amo nga lugar, sandig sa ilang special permit. Handa man ang Kapitolyo kag ang syudad nga maghinunanon agud masolusyonan ang amo nga problema. Yes, we are aware of the ambulant vendors ordinance nila, no? And the North Capitol Road is one of the designated sites.
However, it is our position nga titani i-harmonize kung siya mga national issuances regarding use of sidewalks and public roads. Ang essence na it should be free from the commerce of man bala and should be devoted to public use and public welfare. It's also public safety. May bungguan na may maipit. Tapos ang aton pag mga public properties sa sulod sa lagon, ang aton mga gamit sa PTO kag sa dalom titani we should put public welfare as paramount over commercial use. Considering na ang implementation na pursuant sa ordinance mo mo sa city na allow ang vendors that ang property pwede ang dalan sila na dapat pa nag-iya national office sa Churo doon na national road mo. It has been used by the city as a road. kung may jurisdiction na lang province sa Tantabog sa mga Hindi, that's why probably sulat sila sa mo, no? Ang regulations ang street is within the city. Kag sa number 1, gobyerno probinsyala nagahulat lamang sang abiso sang Office of the Civil Defense kag amo ang pagpadala sang search, rescue and retrieval teams para magbulig sa apektado sang linog sa Mindanao. Samtang tanatapan ni Bacolod Lone District Representative Albi Benitez ang magapadala man sang bulig sa mga pamilya sang namatyan. Ginsili ni Governor Eugenio Jose Lacson nga nagahulat man sila sang damages report. Magahatag man sang aid pero wala pa ini sang kantidad kag ginahibaluman kung sino ang hatagan. Sa report ni Undersecretary Harold Cabreros, pamuno sang Office of the Civil Defense kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa briefing agin patigayon sining Martes, may 210 ka SRR personnel ang na-deploy sa area para sa search and retrieval operation kag may mga nagapabilin nga standby. Sunod kay Cabreros, nagdangat sa 37 na napatay bangod sa pag-igo sa 7.9 magnitude nga linog. Diri ang gikan sa Region 12 kag 4 ang gikan sa Davao Occidental sunod kay Cabreros. 456 naman ang nasamaran kag 4 ang missing. 1,889 ang nagkalaguba nga mga balay. 47 naman ang kabilugan nga infrastructure nga na-damage. Wala naman sang evacuation center nga gin-report nagkalaguba. Sa interview sa media kay Benitez, iyagin siling nga ang iya opisina magapadala sa bulig sa pamilya sa mga namatyan sa linog. We would like to get more information as to damages and people affected. So right now, there's no amount that we will extend and to who we will extend. Ang commitment natin, tao pa lang. Personnel pa lang. We're awaiting OCD for assistance, because we just don't want to send rescuers without coordinating. So a call from OCD will give us the green light to send rescuers if there's a need. But as of this morning, I checked, there's still no request from OCD. Sa Good Vibes, 127 ka mga bag-o nga civil engineers na nag-take oath sa Bacolod kaina sang aga. Ginpahanumdum sa ilang responsibilidad sa komunidad, ilabi na sa mga tion sang kalamidad. May report si Richard Capalier. Isparpa nga mangin isa ka civil engineer. Bangod sa kabudlayan sang civil engineering nga kurso, isa man siya sa mga estudyante sadto nga makapila na makakuha sang failure nga grado. Wala ini makapugong sa iya. Nagtingwa gyapon si Angel kag tigayon nga nakagraduate matapos ang 5 ka tuig. I
actually, I was delayed for a year. And I guess naging way man to siya, ang year ko nga delay mo, to give me an opportunity to give PICE. So here I am, engineer na as of the moment, very thankful. And all I can say siguro is that there's really an engineering truth that in construction, the strongest foundation takes the longest time to build, and that the strongest concrete requires the longest time to cure before it can carry the weight. Si Angel ang presidente man sang PICE Carlos Hilado Memorial State University Chapter. Gani, mensahe sini para sa mga engineering students nga nakaagi na failure, hindi patapos ang tanan. Kag magpadayon lang. Kainasang aga, isa siya sa 127 ka mga civil engineer nga nanumpa sa Philippine Institute of Civil Engineers Negros Occidental Chapter. That failure doesn't disqualify you from your purpose. And sometimes the dreams that takes the longest to achieve is the one that is most worth fighting for. Para naman kay Kent Herbert Villar, summa cum laude kag nangin valedictorian sa Central Philippines Adventist College, madamo sang oportunidad ang mga newly registered civil engineers sa probinsya sang Negros Occidental. I think damo man ang opportunities diri sa Philippines, and if mangita lang since damo sa construction subong, I think damo sa mga opportunities, and since damo naman sa new technologies, damo opportunities as an engineer. Sa gimpatigayon nga oath-taking kag induction ceremony sang PICE kainasang aga, nagpahanumdom ang presidente sini nga kinahanlan tanan nga mga civil engineers ang mangin aktibo para sa kuswagan sang pungsod. Ini kasunod sang 7.8 magnitude nga linog nga nagluntad sa Mindanao. Suno sa presidente sang PICE ang titulo nga nakabutang kasunod sang ilang ngalan ang may kaupod nga responsibilidad. The words may be brief, but the commitment they represent is lifelong. Your decisions will affect communities, your work will influence generations, and your integrity will define your professional legacy. The road ahead will not always be easy. There will be challenges, setbacks, and difficult decisions. But remember that success in this profession is not measured by perfection, but by commitment to continuous learning, ethical practice, and service to the public. Tuigan na nga ginahiwat sa Philippine Institute of Civil Engineers Negros Occidental ang oath-taking sa probinsya. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Kagitang naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Mirna Garrido Clavel, Good PM Digicast NIR, and Ma'am Barbara watching from Bacolod, Search Village Community. Hello everyone, breaking news from the village. Can we please have a shout out to our beloved, aswang speculation investigators. Gloria Bantigue, good afternoon Digicast, NIR, kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulupandan. Kay Sir Romel Mahilom Galio, maayong hapon Ma'am Barb. Hi Sir, good afternoon. Sir Gerardo Marquez, hello po sa ating lahat. Kagahay mo siya sa akin. Hi, kag maayong gabi man sa imo, sir. Kagamuya to ang top 10 stories of the day. Tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.